Mga drivers sang depampasahero nga jeep nagdinaguso sa talatapan sang LTFRB Region 6 sa paglaom nga makakuha sang ayuda. Apang ang problema, wala na masunod ang physical distancing. Ayabaw, ining balita ang itutukan ni Daryl Marisarmiento live. Daryl. Kate Adrian, kakulang sa koordinasyon ang nakita ang kapaltahan sa pagdinaguso sang tao, partikular na sang mga tsuper nga wala naka-social distancing sa pilahay sang ayuda sa LTFRB. Sino maguna-una nga mayara sang pandemya sa kalabaon sang pila sa gwa sang opisina sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board ukon LTFRB 6 sa Barangay Quintin sa Lazaro. Ang mga nagapila, mga driver sang pampubliko nga salakyan nga nagalaom nga makakuha sang ayuda. Pila sa mga driver kaagahon pa lang sang nagpadulong sa talatapan sang LTFRB 6 agud kun tani makauna. Apang bangod sa pagdinaguso sa mga tawo kag kakulang sang sistema, wala na napatuman ang physical distancing. Kaaga sa Lunes ang aga yatag ang Rumiro. Kaya alas 8 plus ang Domingo, pangatag na nila pag-abot na mobile na. Sunod sa barangay, wala man sang koordinasyon sa ila ang LTFRB nga may himuon nga tagtaganay sang ayuda. Butang nga wala man sila nakapangaman sa pagdagsa sa mga tawo. Why, ma'am? Oo, nagtawag na ako na ikap bagulang ko. Kaya niya, why gida na sa coordinate. 6,000 tugtog 12,000 pesos ang ginapahaya ginahatag nga ayuda sa mga driver. Gani, nakulbaan man sa COVID-19 ang pila ka mga driver nga nagpasimpalad nga makakuha sang grasya. Tintawagan ko nga manabla nga may ano kuno dre sa LTFRB nga para maskwa. Why man na, ay fish mask man kami. Gintingwaan sang GMA Regional TV nga makuha ang bahin sang LTFRB sa pagpanghatag sang ayuda kag ginapahayag kakulang sa sistema. Apang wala gid makasabat sa amon tawag si LTFRB 6 Regional Director Richard Osmeña. Kate, sunod sa Chief Tanod sang barangay, bukas man tani sila nga ipahulam ang gym sang barangay agud kun tani maplastar kag maakomodar ang mas madamo nga mga individual samtang ginapatuman ang nagakaigo nga minimum health protocols. Kate? Daryl, may otoridad bala nga napahamtang sa among lugar para mapatuman ang mga safety protocols? Kate, sa kagina no, sa pagkadto dito sang news team nakita naton nga mayara dito sang presensya sang kapulisan kag sang mga barangay tanod. Apang suno sa barangay tanod man mismo ang ila sini nga pahayag nga kulang gid sa koordinasyon agud kun tani nga maplastar ang nagakaigo nga scheme sa pilahay sang mga tsuper samtang nagahulat sang ila sini nga ayuda. Kate? Madamo nga salamat, Daryl Marie Sarmiento.